Mga batang may pangarap, ang banal na pangalan. Sa langit may mga bituin, parang ngiti ng ating pangarap. Bombo kahit kanino, sa atin nagbibigay saya. Kahit gaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Pamasko di lang dahil sa pera, kundi para sa ating kasiyahan. Ang karuling mula noong una, sa Pasko pinaghandaan. Kusan ng Star FM at Bombo, palakasin ating kultura. Kaya programa'y isinulong sa kapwa at pamayanan. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa pamaskong musika. Bombo, radyo, musika, nagpapatibay sa ating kultura. Di mag-aalinlangang ipakita ang talento sa musika. Bombo, radyo, musika, naghahatid ng saya. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Tayo na't magsama-sama sa Bombo, radyo, musika. Pag pinagmamasdan ang iyong kagandahan, tuwang nararamdaman di mapantayan. Sa daming nanliligaw sa'yo, ako ang siyang napili mo. Sadyang pinagpalang magkaroon ng tulad mo. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit masasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Ano bang hahanapin pa? Complete package ka na. Hindi lang puro ganda, may talino pa. Ang puso mong mamahalin, hindi babasagin. Pag-ibig mong nagniningning sa aking piling. Oo, nasa'yo na ang lahat. Sa totoo lang, higit pa sasapat. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko. Katulad ng ginagawa mo, hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, lang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Kung
Isa-isahin ang maganda sa'yo, baka di na matapos ang kanta na to. Sa ganda mo pa lang, madami na akong nasulat. Wag na yung iba, baka kasi sila magulat. Sa bawat tingin lalong gumaganda. Pumupuso ang mata pag nakikita ka. Para kang bulaklak na bawal kong pitasin. Para kang ulam na bawal kong papakin. Di ako marunong mag-rap, pero para sa'yo ako'y magpapanggap. Di kaya mag-double time o kaya mag-triple time. Sa'yo lang buong time, sa iba wala nang time. Sige na, sige na, sige na. Oo na, wala nang iba pang papatibok ng puso ko, katulad ng ginagawa mo. Hindi na dapat pang mangamba. Puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. Sige na, sige na, oo na, wala nang iba pa prinsesa. Ang puso ko, katulad ng ginagawa mo, prinsesa. Hindi na dapat puso ko ay nabihag mo na, walang ibang mahal kundi ikaw, o aking prinsesa. O aking prinsesa. Sinungaling talaga ang pusong ito. Akala ko'y naghilom na mga sugat nito. Pilit ko maglimutin ang damdamin ko sa'yo. Ngunit ikaw pa rin ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Kahit pahirin ang luwas sa aking mga mata, ang pag-ibig ko sa'yo kailan may di mawawala. Tumingin man sa iba, sa puso ika'y nag-iisa. Dahil ikaw lang ang tinitibok ng puso ko. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, minahal kasi kita. Di mo naman kasalanan kung bakit ngayon ako'y nahihirapan. Di na sana nagpumilit pang suklian ang pag-ibig ko. Di mo naman kasalanan kung sa'yo'y nahulog ng tuluyan. Pasensya na, pasensya na, pasensya na. Minahal kasi
magiliw, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa titik mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiting, sa manlulupit, di ka pasisingil, sa dagat at bundok, sa simoy at sa langit mong paghaw, may nilang ang tula at awit sa paglayang minamahal. Ang kisap ng watawat mo'y tagumpay na nagdidikit, ang bituin at araw niya kailan pang may magdidilim. Lupa ng araw ng waraming pagsikta, buhay ay langit sa atin mo. Aming ligaya na pag may mamapit, at mamatay ng dahil sa'yo. Morning is fast approaching. Let us awaken to the dawn of the new day with God as our constant guide. God our Father, may you grant us wisdom in our decision, courage to rise from all our mistakes, devotions to our duties, and gladness to share and cooperate for the good of our families and our community. May you spark in us a love for the truth and respect for one another. May you preserve us from false pride, unselfishness, and help us to live in peace with one another as brothers. Amen. Good morning. This is radio station DYWB, now signing on. DYWB is a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators. Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. Are the reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand.
here to find the way to freedom and peace. Justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radyo Bombo Radyo Bacolod. Daily Gospel Reflections. Ang adlaw-adlaw nga pagpamalandong sang Ebanghelyo, agud kita tuytoyan nga magkilala, maghigugma, kag magsunod kay Kristo. Ako ang dalan, ang kamatuoran, kag ang kabuhi. Ini ginadulong sa inyo sa mga Mothers and Daughters of St. Paul. Isa ka mahidaiton kag malipayon nga pagpanamyaw sang maayong adlaw, mga hinigugma ko nga mga utod kagabian kay Kristo sa sining una nga Sabado sang Oktubre. Aton ihalad ang ini nga adlaw para sa aton Iloy, Birhen Maria. O Ginoo, imo gintuga ang tanan nga mga butang sa kalibutan, kag sila nagatuman sang imo mga sugo. Gintuga mo ang langit kag ang duta, kag ang tanan nga butang sa idalom sang langit. Ikaw ang Ginoo sang tanan. Mga muyo kita. O makagagahom kag walay katapusan nga Dios, ang imo tuman nga pagigugma sa amon, labaw pa sa pagkatakos, kag sa mga handom sa mga nagapanawag sa imo. Ipakita sa amon ang imo kaluoy, agud maluwas kami sa mga palaligban, nga nagatublag sang amon konsyensya. Kagihatag sa amon, bisan ang mga butang nga wala namon ginapangahasi sa pagpangayo. Paagi kay Jesucristo, imo anak kag amon Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo. Sa kaisahan sang Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Amen. Ang santos nga ebanghelyo suno kay San Lucas kapitulo 11 versikulo 27 tubtob 28. Kag si Jesus nagsiling, kailo kamo nga mga Pariseyo, nagabayad kamo sang ikanapulo nga bahin sang hirbabwena, ruda kag tanan nga sahi sang utan, pero ginapabayaan ninyo ang katarungan kag pagigugma sa Dios. Amoy ni kuntani ang inyo ginhimo nga wala ginpabayaan ang iban. Kailo kamo nga mga Pariseyo, kay naluyagan ninyo ang pinasulabi nga pulungkuan sa mga sinaguga, kag ang mga panamyaw sa mga balaligyaan. Kailo kamo, kay subong kamo sa mga lulubngan nga wala sing marka, nga ginatapakan sa mga tao nga wala makahibalo. Nagsabat ang isa ka manunudlo sang kasuguan, "Manunudlo, ginainsulto mo man kami sa imo paghambal sini." Nagsiling si Jesus, "Kailo man kamo nga mga manunudlo sang kasuguan, kay ginapapasaan ninyo ang mga tao sa mabugat nga mga palasanon. Pero kamo mismo wala man lang nagabulig sa ila sing bisan jutay lang." Para sa pagpadalom sang aton malipot nga santos nga ebanghelyo, mamati kita sa reflection ni Seminarian John Kevin Navarro, Pre-Deacon sang Diocese of Bacolod. Maayong aga, Brother Kevin. Action speaks louder than words.
Ini nga English phrase ang nagakaangay nga tema sa aton ebanghelyo subong. Ini ang panghangkat ni Jesus. Bulahan ng tao nga nagapamati sa pulong sang Dios kag nagatuman sini. Sa masami kahapos mamati pero kabudlay kis asundon. Ina tungod kay madamo nga bagay ang sarang nga mag-distract sa aton. Kaangay sang social media. Pero sa gihapon, kita padayon nga ginahangkat ni Jesus, nga kung anuman ang aton nagakabatian nga pulong sang Dios, dapat ina naton ipangabuhi. Sa aton ebanghelyo subong, may duwa lamang ako kabagay nga luyag tagaan sang atensyon. Una, be like Mary. Mangin kaangay ni Maria. Si Maria, isa sa pagka-nami niya nga batasan amo ang pagka-masinulundon sa kabubuton sang Dios. Si Maria, makabig naton nga isa ka modelo sini. Kag ang pagka-masinulundon, isa sa mga bagay nga luyag sang Dios nga aton himuon. Si Maria, wala sing may pagpangduha-duha, siya naghatag sang iya bug-os nga kaugalingon kag nangintampad sa Dios. Paagi sini nga panimuot ni Maria, siya nag-angkon sang dako nga kadungganan sa Dios, nga siya gintawag, bulahan ka, labaw sa babay nga tanan. Karon, ano ang akon punto? Ini nagapakita lamang nga kung kita mangin kaangay ni Maria, kita pakataason man sang Dios. Kita makaangkon sang dako nga grasya kung kita magsunod sa kabubuton sang Dios. Sa subo nga panahon, dako gid katama ang pagpanghangkat sa aton kung paano pa kita mangintampad sa Dios. Isa sa nakita ko nga rason, amo nga ang tao wala na sing tion nga magpamalandong. Indi ka makausisa ukon makabalo sang kabubuton sang Dios kung indi ikaw maghipos. Maghatag sang tion sa imo kaugalingon nga magpaminsar kung bala insakto pa ang akon ginahimo ukon ano pagid ang bagay nga akon himuon agud ako mangin maayo nga tawo, Kristiyano kag anak sang Dios. Kay kaangay ni Maria, ang tawo nga masinulundon sa Dios, ang tawo man nga kabalo magpakita sang maayo sa iban, kay ang kabubutong san Dios maayo gid pirmi. Ikadua, listen and put it into practice. Mamati kag himuon suno sa luyag sang Dios. Ang pagpamati importante tungod kay ang Dios nagahambal sa aton. Ugaling kita nga mga tao, kabalo kita sang ginahambal sang Ginoo, pero wala naton ini ginasunod. Madamo nga beses ang Dios naghambal magpamati kamo, subong nga ang mga propeta nga iya ginpadala naghambal man magpamati kamo. Ang matuod nga sumulunod sang Dios kabalo magpamati, kag sa iya pagpamati ginusunod niya ini. Nakita naton sa mga una nga mga tawo nga namati sa Dios nangin maayo ukon nangin may kaayuhan ang ila kabuhi. Keeping the word is the work of sowing a seed, allowing it to take root. Once we have heard the word, we must make it stay in us, not keeping it in a cold storage, but allowing it to grow through successive stages. Sa katapusan, aton tandaan nga sa tagsa kahambal sang Dios, siya may gusto ipaalindon sa aton. Gani, bulahan kita nga makabati kag magsunod sa iya ginahambal, tungod nga kita pagapadyaan gid sa langit. Amen. Madamo gid nga salamat, Brother Kevin, sa imo padayon nga pagpaambit sa amon diri sa kahanginan sang imo reflections. Hasta sa madason nga Sabado, Brother Kevin. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri.
Akon gid ginapasalamatan ang tanan nga mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors, kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong mga intensyon sa amon pagpangamuyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center, Bacolod. Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Streets, 6100 Bacolod City. Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487 o mag-text sa 0943-5410-771. Sa ngalan sa mga madres ang Daughters of St. Paul, ini si Sister Nina Lorilla. Kabay nga ang paghidait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin sa inyo tanan. Ini nga programa kinadulot sa inyo sa mga madres ang Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. Kagaroon sa ato sa Christmas countdown, 78 diyas na nabilin bago maabot ang adlaw sang Pasko. Welcome na kami na pagpalagad si Pratungtunan Bombo Report sa first edition. Ang pang-Sabado edition si Pratungtunan Petsautso na kita karoon niya sa bulan sang Oktobre. Kadua ka Sabado sa ikadapulong nga bulan tuig 2022. Maululanon, mabasa-basa, matulutog now ang palibot niya sunod sa Bacolod kang probinsya sa Negros Occidental. Kamusta natin masuki, kamusta natin matagpamati, kamusta nato si mga kabombo sa kabusan nga sunod sa Bacolod kaga probinsya sa Negros Occidental. Mga nakatutok na karon live sa ato sa FBK YouTube channel, mga taga Negros, taga Bacolod, di mas kabayan sa Pilipinas, di mga masay kalibutan nila na makita ang mabatian. At ang pagpalagad siling adlaw, siling Sabado sa edisyon ng Pratungtunan Bombo Report sa first edition. Kamusta naton nga mga tindersundera sa mga merkado naton? Baga pa nagagagto pa ang madamol-damol ulan sa norte nga porsyon sa aton siling nga probinsya. Kamusta na Baklanay, kamusta na Bintanay sa aton siling nga mga manog baligya sa aton siling mga merkado. Public of course sa aton kung naagap naman ng mga driver ng kabulog tawa, ga-preparar, gahimos, balik pasada, balik biyay, siling adlaw sang Sabado. Apisar wala sang klase, wala sang trabaho. Of course, aton magkaroon nga mga suki sa kainan nato, siling nga mga kabombo, mga street vendors naton, ba siling kagahon tayo do bago pala nagpaloli aton pilaya, kamakuturan nga nag-night out, nag-Friday nights,
Boss, hari makarong ikopol mo natin kung pila natin mga tabay ato ng mga guard on duty pa sa mga pribado kaga pampubliko ng mga ospital. Ang mga gwardiya naton nga ra pa karon nagabantay sa mga importante nga edipisyo sa aton siniya nga gobyerno. Bukas kalagip diri nga aton sini nga mga kapulis aton mga BPAT members, mga barangay tanod naton nga nagaroligmat pa sini nga tinon sila tag sa iya ka mga area of responsibility. Kaupo nyo sining kagahon, Bombo Dennis Rubica. No, mga balita, nga aton gaan patabot, balita ato yung balon sining kagahon pagpalagan siyempre tunturan. Una ko tayo sa aton sining mga nagapangunaya nga mga balita, lokal sa gihapon, ginatos pa iya ka mga evacuees sa angara gihapon niya sa Regional Evacuation Center dito iya sa may syudad sa Mamaylan na makaligad ang duwa kadlaw nga nagbakbakanay ang mga membro sa Philippine Army kag mga ginatudlong membro sa New People's Army dito iya sa area sa Barangay Karabalan, particularmente dito sa area sang Sigang, Barangay Midel kag kaiping nga mga sityo or sityo Midel kag kaiping nga mga sityo bangod sang kahadlok kag Kabalaka. Ini sila gyapon ara sa aton sining Regional Evacuation Center. Samtang dugang pagidya nga mga balita lokal, ang Department of Interior and Local Government, the Interior Secretary Binhor Abalos, ginmando na karon sa Director sang DILG's Region 7 nga ipatuman ang smooth transition sang paginakom dito sa probinsya sa Negros Oriental agikan sa kay o para sa kungikan sa kay Henry Teves para sa bag-o karong proklamar ng gobernador sa nasabit ka probinsya nga si Governor Ruel Digamo. Kaga dugang pagkidya nga mga balita lokal, may 8 kita ka mga surviving World War II veterans diriya sa Negros Occidental ang gintagaan sa financial assistance sa provincial government para sa ila sining kwani pagbakal bulong kag pila ka pa nga mga medical maintenance o tag sa isa sa ila gintagaan sang tag 20,000 pesos. Sa mga nagapauna naman nato niya ang mga balita sa palibot niya sa Pungsod, ang Malacañang hugot karon ang pagkoordinar sa manatungdan nga insa sa gobyerno departamente sa ato sining PBOX kag subong man sa National Disaster Risk Reduction Management Council kasunod sang pagpaidalom sa alert level 2 sang Bulkan Mayon. Of course, report man sa PBOX nga ang seismic activity kuno sa Mount Bulusan ito sa segundo nagsaka man. Kag sa ato sinabalita sa luwasang Pungsod, human rights activist nga si Alice Bialyatsky sang Pungsod, Belarus, ginumbrar karon ko gintagaan karon sang Nobel Peace Prize. Sinisa nga masukod kag masupog nga human rights activist ito sa Belarus nga ginapriso guys bong apang tisa na karon ang ginaward sa Nobel Peace Prize siniya nga tuig. Na mga balita ang atong gabatan mo balita ato may balita ating balon siling gagapagpalagan siyempre tutunan Bombo Reports First Edition. Ano sa Laguano report Bombo Carla Medipensor sa Patroba sa gapon sila nato na ininggiratos pa ka mga evacuees ara gapon niya sa mga o ara gapon dito iya sa Regional Evacuation Center sa Barangay 3 sa syudad sa Mamaylan duha kadlaw matapos kay nag sinigabong ila siniya nga palibot dito sa may area sang particularmente sa may barangay o sitio Sigang Barangay Karabalan syudad iya sa Mamaylan matapos nga nagbakbakanay ang mga membro sa 94th Infantry Battalion Philippine Army kag ang ginatudlo madamo nga mga membro sa New People's Army mga kapitan bago sa kadlok sining mga sibilyan nga maulamed matalangan sang bala or base mo stage o naroon ang sistema so ini sila ang nag-evacuate dito iya sa nagbiya sila tagsa ka balay kag karon arada na tipon sa gyapon sa may Regional Evacuation Center sa may Barangay 3 syudad ya sa mga center bagay kagabi kay
Mayor Tongson sang syudad si Mamaylanti ato gambal masobra pa kuno 700 ka mga individual, mga 180 ka pamilya, hindi lang dili sa sitio Sigang, no? Kundi meron man to sitio Medel, may pila pa ka mga kaipin nga mga sitio nga nag-evacuate man ang mga sibilyan bangod sa kadlok, no? Kay as of kahapon may mga may report pa nga may padayon pa ang pagkuan mo ang paglagas ng mga soldado sa sining mga nagpalalagyo, no, nga mga membro iya sa New People's Army. Isipa blang to doon ato ko timo karong galinupok to bisan layo ang lidok panay pro bation, no, bation nga ito sa niligad ng Huwebes sa pagadto naton nga mga 3 kilometers away kita iya sa area ged, na from Madalagco nga lupok kag mga barak-barak sa lupok gikan sa mga armasya nga aton padabatian ahen pa kundo mga 1 kilometro ka lang to sa area. Siyempre makugmat ka alin sa mga kabataan, may mga arap kaya ito nga bagong bunag, na nga mga lapsag nag-evacuate o nagbiya na sila tagsa ka mga panimalay para ma-safety nga ila sila nga kabuhi. Nagkalabili ito sa ila sila nga lugar, ang ila sila mga kasapatan, mga karbaw nila, ila sila baboy, kanding lang sagod, kag pilapan ng kapasapatan, amo na ito nagkalabilin sa ila sila tagsa iya kapanimalay, bangod sa katahapan, basta ikon matalangan bala, sa bala sa padayon nga military operation. Amo ni ang resulta bala, tisipab lang sa vlog or kwan, ang ning mahatag nga huol, no, sa aton siniya nga mga kauturan, no, madulaan sang trabaho is nato kada pangumae kay siyempre aras sa evacuation center ang mga kabataan hindi makabalik sa eskwela, bangod sa seguridad pabi, kag of course, ang normal na gawi maapektado. Okay man na ilang senaryo da sitwasyon sa may regional evacuation center kay manami ang facilities, na ongoing man ang paghatag sila sa ayuda, particularmente sa pagkaon sa mga tinaw sa DSWD, particularmente sa syudad iya sa Himaylan nga mo nag-umuma si ila, nagpagkaon adlaw-adlaw, no, kag nagahatag pa sa pila iya kay mga bulig, particularmente sila mga medical nga pagkakinlanon, kay iban to nga mga may edad do sa laka ang dugo dito, may mga kabataan, ang pila pa kami libuhan nga nagabatsyag sa pila ka problema sa ila siling ikaayong lawas. Amo na siling tang resulta, sa gera, resulta siling pag-ilinaway. Ang sibilyan nga mabutang iya sa tunga, amo ni nagakahulaan, amo ni sinato nagakapituan, bangod sining padayon nga paglinaway, sobra na 50 anyos. O rumutang tayo 50 anyos na. Ang problema sa insurrection, diri sa pungsod Pilipinas, tingnan pa ni matapos-tapos ang nagiblang problema sa diri nga hindi mag-santo ana sa ideya ang aton gobyerno, kay ning grupo iya sang CPP-NP NDF nga sa naton may gakadula nga kabuhi mismo gikan sa hanay sa ila sila nga armed wing, membro sa New People's Army, may nagakadula nga kabuhi nga mga sibilyan, kag may nagakadula nga kabuhi sang mga soldado sa siling malawig na karon nga armed conflict, in between siling grupo, CPP-NPA, NDF, kag of course aton siniya nga mga kasuluduhan. Ang iban gani nga nasyon, why na? Nagkalarumpag na tong komunista nga pangginahom. Dugay-dugay na ni 50 years na nga insurgency problem sa Pilipinas, wala gid katapusan, pila na ka-presidente, pila na ka-administrasyon. Ang problema sa aton insurrection, nagbaskog na dako during sang panahon sa ito sang pagginahom ni Anay, the late President Ferdinand Marcos. Sibong ang bata na nagahom sa Pilipinas, ang bata ng presidente na karon sa Pilipinas, si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Still, ang problema sa insurrection, ara pa sa gihapon. Abot ko na gini ang ugat sa tanan sini. Until now, why gini matapos-tapos. Ang problema taganin sa problema sa ng insurgency man, Muslim insurgency sa Mindanao,
dito na tagaan na gani niya pagtamod ang MNLF kag MILF kani pila sa mga membro nila ito na-absorb na sa aton our forces. Nagkanay-kanay ng problema sa insurrection sa mga brother Muslim nato sa Mindanao against sa gobyerno. Ito problema nato sa Mindanao mga kaniyo ning mga mga grupo sa grupo sa mga bandido, like Abu Sayyaf. Abu Sayyaf kani doon urot naman to sa natabo nga Marawi Sids. Pero yung grupo iya sa CPP, NDF, pagkatibenting ila arming ang New People's Army, daw ay pa matagaan gid sa pagtamod sa ato sini national government, napugday na ang Berlin Wall, di ba? Doon naman yun na early 90s, ang ginakabugan sa kunato ang North kag East Berlin, di ba? East kag West Berlin, ito may ara na Berlin Wall, narumpag na ito, yung pangtaltal na to para mag-isa ng Germany. Ang Russia, sa una, bilog pa na sila. Kung pa na panawag sila, USSR, Union Soviet Socialist Republic, tinagumpag naman na puka na nag-isa-isa nagdipintiente ng mga nasyon gani ang sadto membro sa USSR. Like ang Ukraine, nagkalapugday na, nagbalik na sa normal nga pangginahom. Why na ning mga ginakabig nga mga communist nga mga pagdumala. Nga di sa Pilipinas, hindi pagyapon matapos-tapos sa problema naton sa communist insurgents. Kasi ko, why di may madaog mo? Why di may mga claim victory? Kasi ko tanan diri ibulbado, may nagakadulaan sa kabuhi sa grupo sa NPA, sa grupo sa militar, sa sibilyan, may mga enkwentro nga may mga sibilyan nga nagakaulamid sa sining palginaway. Di san o pa ba tapos-tapos? Ining problema sa communist insurgents niya sa pungsod Pilipinas na kaluluoy ang mga sibilyan ta permi nga mapiktuhan, magtalang-talang, magsinigabong, maglinok panay, nagakakurdam ang mga sibilyan, makaka-display sila, nagapalagyo sa ilang mga puluyan, nagapalagyo sa lugar, pagkita sang safe nga maistaran, para iya masalbar sa anuman nga katalagman, si Pablo talang okay manakiti may bulig sa gobyerno. Pero ang huol wala, ang ginatawag nga disturbo sa imo normal nga pagpangabuhi. Hindi ka na kapangabuhi kung mga muni. Butang tabi ka na si Manay, may linok panay na galuntad si imo sa lugar, may bakanay, di ka si Manay imo may ara ka na imo ay madlagan ka sa evacuation center para masafe lang ang kabuhi sa imo, membros pamilya, huol mga kaibanan. Bisan to nga may ara sa ayuda, may bulig sa ating gobyerno, puti sa normal pagpubuhi sa mga auto nato nga sibilyano, huol gini mga kaibanan. Apektado ang pag-eskwela sa mga estudyante. Apektado ang gawi sa pagpangabuhi sa mga ginikanan dira. Ang ilang amay ga panguma to abekron. Paano sa mga panguma patuya kay aras sa evacuation center. Maapektuhan ina sila nga pangabuhi. Mga kapatid, amuning resulta. Si Pabla, subong nga sinaros ni ko 50 anyos ang problema sa insurrection, mga ugat-ugat kay mga lolo kag mga leader sini mga grupo, ang iban ini mga commander sa mga NPA nga nagkalamatay sa mga gera, paglinaway, pila na yang gurok gatos, pila naman ka gatos ka mga soldado nagkalamatay sulod sa 50 anyos ka problema sa insurrection, until na way gid matagaan niya sang solusyon. Tiambot ano gid ang mga disagreement, kay may mga peace negotiation man, may mga peace talk man, galing hindi matapos-tapos, hindi pa ni kalabot sung atuga pag ginablanay, may mga disagreement na ginauntat na mga pag-inistoryahanay. Ang pamangkot dira sa diin nga mga punto, anong maspeto, nga wala sing pag-isa. Ang aton gobyerno kag ining grupo sang CPP, NDF, ang sinaton nga hindi gid matapos-tapos, ining problema kung ginaaway ta dire ang kausa sang tanan
kung ginapakigbahay tadi ang kausa sa kanamaan, kung ginapanindugan ta ang kausa sa mayoriya, tingay hindi tagin malabot abing solusyon sa sulod sa 50 anyos, ha? Huwag tagin malabot ang solusyon. Or base ginapakigaway tabla, personal tang kausahaw. Muna ngay di ta matapos-tapos ning problema sa insurrection di iya sa aton sa pungsod Pilipinas. Na kay kung personal nga kausa magapangibabaw, tayo mo na wala ni hindi siya matapos. Matapos siguro kung ang kausa sang personal nga pangibabaw da ang mapugday. Tigaling kay magkalapugday ni mga kwanabi, ang mga hardcore. May gabulos gapon ng mga kabataan, mga lamharon nga ginapang hire nila dira. Tinong pamangkot saan o ginibla matapos ang communist insurgents dito sa pungsod Pilipinas kasi lingkote apektado kita gapon tanan. Hindi lang ang grupo sa NP, hindi lang grupo sa militar, kundi tanan tanan apektado partikularmente ato sa mga inosente, kag makalaluoy nga mga sibilyan. So gabay pa, kahit hindi lang niya mula subong galuntad, yung problema, dali ko sa siban pagkakabayan sa pungsod Pilipinas. Po sa gapon, sila ko yung mga evacuees, gapon kinatipan sa ato siya DSWD, sa aton siya City Social Welfare Development Office sa sulod sa Mamaylan, nakagpila pagid ka mga concerned government agency, like sa Red Cross, ato man to naramanda nagatag man sang ayuda patkamente sa paglantaw sang ikayong lawas sang ato sini nga mga sibilyan nga mga evacuees. Tigabay pa sila ato na pangamuyo naton kag apelasyon naton na dapat matapos na kay silingkot tunga na sa half century na, tunga na sa siglo. Ang problema sang communist insurgents sa Pilipinas po ay gapon niya tapos ng problema ya sa iban nga mga kapungsuran kaangay sini po sa Pilipinas nga until now di matapos sao. Sini ko base personal nga interest ang nagapangibabaw. Ang maning sa mga pag-initial pa lang niya promiro pa lang atikan sa peace talk nga paginamlanay nagakapugday naga-failure na. Bangod sining siling nato na problema nga daw hindi matagaan sang solusyon. Ano gid bala ang ginapakig-away? Ano gid bala ang solusyon nga ginatanay nga ang piyak nga parte hindi man mabaton, maginaduso man ang grupo sa CPP sa gobyerno nga daw hindi magkagat ang aton sining gobyerno. O daw pamangkot, ano gid bala ang sa likod sinadiri tanan? Ano gid ang motibo sinadiri? Para kasino ginapakig-away ta? Para sa grupo lang? Para sa kadamaan? Sa interes ng mayoriya ng mga pamulong Pilipino? Kahapon ato sining militar, nagbigay si aerial survey o sa area, sakay sa Black Hawk helicopter, ganyan area survey ito ang lugar nga may nagdito ginagluntad sa itong Huwebes ang kagahon sa aga, ang first burst of fire in between sa NPA kag sa nga ato sining militarya. Tisubong as of kapon sila to na halos majority gapon sa mga balay dito sa may sitio Sigang, sa area sa sitio Midel, kay iban pa kaiping nga mga sitio ang wala pagyapon makabalik ang ilas ng mga pumuluyo, bangod sang kadlok, kahit may mga skirmishes of fire pa nga nagaluntad sa palibot sa kaiping ng mga sityo, bangod sige pati natin may ara pa sa mga armadong New People's Army nga naghukmong sa pilayak ka mga lugar sa palibot sa nasambit nga mga sityo ito sa barangay Karabalan, syudad sa Himamaylan. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligas takta alas 4 sa ngaga this time. Kwaon taon na hugna sang mga balita, sitwasyon sa palibot ya sa sunod sa Bacolod siling maunulanon, mabulubog daw nga Sabado iya sa kagahon.
Sa pagkalinya sa report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, good morning. Come in. Yes, Bombo Danis, good morning. So matugnaw nga kaagahon sa aton tanan na Bombo Danis no sa subong ari kita diri sa may Gatuslaw Street, Bombo Danis. So subong makita na diri naton ang aton sining mga tulad ng mga street cleaners at ginamatamat na ni nila silhig diri ang mga basura, Bombo Danis no. As of this time makita na nato no ang katingkad no sa palibot sa public plaza kay ti aga pa ini sila nagpadulong diri kay isa pa, Bombo Danis. So kita na to do kumabudlay siligon ay tungod nga basa ang dalan na, Bombo Danis, kay tungod nga nag-ulan man kagabi, Bombo Danis. Pero meron pa kita diri sa Kachosco nga nakitaan nga open bukas pa, Bombo Danis. Pero nagapanghimos na. May kanay may oras may nagainom pa. Ang iba niya mga pena, iban way pa katapos inom. Yes, Bombo Danis, ti meron pa diri may nagapungko pero nagapanghimos naman ang tag-iya sang Chosco no. Pero meron pa sa table pinungko, nagatumpok pa, Bombo Danis. Almost, Bombo Carla, 8 days subong no, ining pagbukas na sa aton Baskara festivity. Walong nagkadlaw ang pagbaligyan dira sa aton sining mga Cusco, perkamente sa may palibot dira sa Bacolod Public Plaza, Limnata, Dalan San Juan, Dalan Gonzaga. Kamusta ang bitanay sa aton nga mga kwan, sa aton nga mga Cusco dira? Kung gabi, ito damo magkutao, Carla? Yes, Bombo Danis no. Makitaan man naton nga madamo man sa mga nagapadulong diri. Ang isa pa, Bombo Danis, may activity diri kagabi, Bombo Danis no. So ang tawoy akong dito may mga aktibidades dito man ini sila magapadulong para tanaw man, Bombo Danis no. So may man kay may mga aktibidades man diri sa area sa public plaza. At bisan pa paano, Bombo Danis, ang mga pumuluyo nagapadulong diri, makita man naton nga madamo man sang nagapadulong kag nagapanyapon diri sa mga kiosk, Bombo Danis, diri sa may palibot sa public plaza, Bombo Danis. Hindi maging mahalaton da basi blaseling ko makotora nato man daw gina daw kwan bla daw panglag magkadto kay basi kun presyon ay da sang pitso kag paa sa manok kapag lapaw man. Hati mo na, Bombo Danis to. Mayroon man iban nga hambal nga mahal, Bombo Danis. Mayroon man nga okay na lang kay ti nawalaan man kung pila nga rentahanay diri sa mga kiosk, Bombo Danis no, diri sa may public plaza. So mo paning aton sini nga follow up diri kung kamusta ang ila sini nga gina-appeal nga kung pwede panubuan ang ila sini nga rentahanay, Bombo Danis. So parte siling ko sa isa ka semana na, almost 8 days na nga baligyanay dira. So para daw mo man guro masulo sa vlog kung magtupa-tupa ang ulan na, Bombo Carla. Sakto gida, Bombo Danis no, kay ti ang kada kiosk diri, Bombo Danis, hindi magid tanto madamo ang ako na ang ila sini bala nga mga tables, ang ila sini nga mga atop, Bombo Danis no, ang mga tent nga nabutang nila diri sa maya kilid sa dala ng ibang diri kung anong kalaparon sa ila sini nga kiosk, Bombo Danis, amo man ang kalaparon sa ila sini nga mga atop, Bombo Danis. So mas maayo pagid kun tani nga mas maayo pagid ang tiempo para madamo pagid ang ila sini nga mga mabenta, Bombo Danis. Ay man tanin nato mo na kay dako na ni Relanda, Bombo Carla, 25,000 na until sa October 23. Ati kung do okay mo lang chimpo makaboy ba ni Gro makaguluginan siya man aton dira nga mga nagarkilas ang Cusco dira sa aton plaza cementing ilimna naton kay sa Piactos Dalan Gonzaga o Dalan Gatuslaw, Bombo Carla do mga kwante no dry goods siya mga TWs na ginabaligya ang ilimnan kalan-an din ng San Juan kay Gonzaga. Sa Gonzaga. Yes, Bombo Danis no, diri lang ginaya ang kalan-an. Dito naman niya sa tubang mismo sa San Sebastian Cathedral, mga RTW naman niya, Bombo Danis. Kag ang sa diri sa kilid no, amo man, Bombo Danis kay sa may yun nga street, Bombo Danis, at may alaman dira sila ginabaligya man nga mga pagkaon, meron man mga RTW samo na andito na yung part, Bombo Danis. So para observasyon sa aton kapulisan, Bombo Carla, sa isa naksmana nga aton festivity, so far though since last Saturday
dula man sa mga dalagko nga misilente gangot sa aton nga nga selebrasyon. Yes, sa Bombo Danis, no? Ginatingaan naton nga mabalik-balikan naton ang area sang Police Station 1 ay ti damo ini sila sa nga nasakop nga mga areas kung sa diin mayara sa mga aktibidades sa Bombo Danis, no? Example diri sa may area sa nga Public Plaza and then ang Baywalk Bombo Danis ara na sa ila sini nga area of responsibility. So far Bombo Danis wala pa gid sa may na-record nga mga madalagko nga mga insidente nga nagalunta diri sa area sang Police Station 1 kag isa pa Bombo Danis may ara sila mga kapulisan nga nabutang sa mga area Bombo Danis, no? May nagdugang pagigdaan nga gikan sa BCPO nga 315 ka mga kapulisan Bombo Danis, mga 200 plus diri ang gikan sa PRO 6 kag timera na sa nga 20 o 26 no magikan sa Nopo nga amo ang mag-supervise sa ila Bombo Danis. Kagada mo man sa aton nga mga force multiplier Bombo Carla. Yes, sa Bombo Danis to, why labot sa mga kapulisan naton mga multipliers pagid no. Gaupod ini sila sa aton sini nga mga kapulisan Bombo Danis. So hindi lang diri sa area sa nga Police Station 1, amo man sa area sa Police Station 4 kung sa diin located dito ang BCGC o kon na Bacolod City Government Center. Dito damo gito guruya kun gabi pagid sa aton to sa likod sa aton government center tadang carnival sa kilid ara madang mga kalan-an kag limnan man Carla. Yes, sakto gid Bombo Danis, no? Ara dira ang kalanan. Mas madamo pag ito Bombo Danis ang nagapadulong kay tungod nga may karnabal dito sa likod. May mga pwede gid dito masakyan no, sa mga pamatanon. So mga kabataan, no? Mga kabataan niya daan niya Bombo Danis basta ano na ni ng mga rides na bala. Enjoy gid ini sila Bombo Danis. Pero kay diriya, wala kita diriya may makita. Ay mera sa may gali Bombo Danis no, sa may area sa Pope John Paul mera madara gali Carnival Bombo Danis. O de mera tas mo gin-install to no sa nagligad lang may nadlaw to damo na. Kay ko sa may area kadis downtown nya do malay man to magadto kasi NGC mga palibot dira sa lapit sa downtown guro makabatati do naman na daya sa Carnival area sa may reclamation naton nagakadto Bombo Carla. Yes, sakto gid Bombo Danis no kay ti ginaugtasan madiri sa aton sini nga makauturan ang traffic Bombo Danis no. So may man kay ti tunga man Bombo Danis no may ari diri kag may ari man dito sa may government center at least bala tunga kag diri nga daan Bombo Danis eksperyensya man nato ng paglabay diri sa may downtown area sa oras nga nag-close diri no ang ini nga dalan San Juan, Gonzaga, Gatuslao, Bombo Danis ginas-close ini from 4 p.m. to 3 a.m. Bombo Danis. So magutok kidya ang area sa nga downtown kay ti serado na ang diri nga area. Ti usually na diri nga daan nga ginaagyan sa mga PUJ Bombo Danis. Sa gawi pa ma-maintain tani aton nga peace and order until nga matapos aton nga Mascara Festival no sa maabot nga October 23 so 1 week pa lang may 2 weeks pa kita nga gara-gara Bombo Carla. Yes, sakto gid Bombo Danis no. So amo man na gani ang gusto sa ato sini nga mga kapulisan nga mangin malinong no ang pagselebrar naton sa Mascara Festival kay ti para niya tanan sa aton kay tungod nga 2 years man nga pag ano nato no pag panago naton sa aton sini tagsa ka mga panimalay ay mayara sa COVID-19. So pumayara to sa COVID-19 pero aging tinguan nga madayon ini nga Mascara Festival. So enjoy lang gid ang tanan kabay pa nga wala sang dako nga mga insidente during Mascara Festival Bombo Danis. Mustang tiyempo ta subong Bombo Carla? Yes, so far Bombo Danis ti kagabi nag-ulan-ulan subong ati wala kita sa may mamatyagan nga pagpanalithi Bombo Danis no. So far do matugnaw lang gid nga huyop sang hangin ang aton sini nga nabatyagan Bombo Danis. Sa norte ti nga porsyon no buaga pa naga pa bubo ang ulan no pag-abot yes Bacolod daw ka may magulugal o man mulubog na pero ay payak ang ulan di sa Bacolod amo paning ulan kagabi nga nagbasa sa atong dalan Bukarla. Yes, sakto gid Bombo Danis so far do mga kagahon do wala pagid ulan so basi expectaron to naman ni karon sa hapon Bombo Danis no. So every afternoon na lang gid nga nag-ulan kag tiesta naman man mag gabi Bombo Danis. Sige, ano mabalita ta?
Yes, Bombo Dennis, so 58 ka mga drug personality ang nag-graduate sa Community-Based Drug Rehabilitation Program o kung CBDRP. Mo ini sila 5th batch ini sila nga nag-graduate sa area sa Himamaylan na City, Bombo Dennis. So ini ginaupdan ini sa kapulisan sa Himamaylan City Police Station kag 58 gidari ang nakakomplete na sa ila sini nga CBDRP Bombo Dennis. So ini rehabilitation ini sa mga drug personality Bombo Dennis kay isa ini sa requirement nga drug cleared na ang barangay Bombo Dennis. So far diri sa Negros Occidental mayara na sang 600 plus no ako na 300 plus no almost ara nagidya sa tunga o kun na katunga sa barangay. Katunga nagid sa mga barangay sa Negros Occidental ang nakapasar na sa barangay drug clearing Bombo Dennis. So 40 amo man ni ang gina-workout kid sa mga kada barangay kay may hara na sila sa mga lepers nga ginabaton nga halin sa PDEA Bombo Dennis nga dapat ang ila sini nga mga drug personality undergo na ini nila sa CBDRP o community-based drug rehabilitation Bombo Dennis. Pwede man ka pedalom sining community-based drug rehabilitation Bombo Carla, no? Hindi pa niguro mo gining maslingtang sa isa bala ka barangay nga do affected ged, no? Nga dako id balay ang affecto sa illegal nga droga. Magsalinta like abi di subong sa Mabaylan 58 no hindi lang sila halin sa isa lang ka barangay mo halin pa rin sa pila ka barangay da si Mamaylan no puti ko na ko magtan-aw sini ang iban siniguro diri nya sinita drug dependent man abot kun nagpasakop man sa sining community-based drug rehabilitation kami ara pag bubuka na kita impormasyon nga iba niya nga nagagamit pagyapon sa illegal droga no doon nagpulo panago pag wala nag-upod sa sining programa na yung community-based drug rehabilitation sa aton nga mga local government units Bombo Carla. Yes, sakto Bombo Dennis no. So amo man ni ang kabudlayan sa iban pa nga mga barangays Bombo Dennis sa Negros Occidental kung hindi pagid ini sila makasulod o kung makapasar sa barangay drug clearing operations Bombo Dennis kay tungod mi ara pagid sa mga drug personality ang wala nagaugyon sa ila, wala nagaupod sa ila. So amo ni ang problema sa mga barangay captains, mga barangay officials kay ti sila gid ang una-una gid nga ginapadulungan sang katapos sang PDEA Bombo Dennis o kung sang LGU nga magpasakop na ti galing Bombo Dennis. Amo lang na galing ang problema kay ti ang ang balik bala Bombo Dennis sa mga barangay officials o kung sa barangay captain may posibilidad nga kaso hindi sila nga pag-atubangon Bombo Dennis. Correct no kay ini mga punong barangay naton mo Carla mga barangay officials naton gusto ba nimo nga magin ma-declare lang nga drug free ila sa barangay. Galigete mo nang balmo nga pila pagid iya ka mga drug personality nga naga-evade kung galikaw nga magpidalom sining rehabilitation program ti kasama nang balmo nga ti sa dalom sa programa sa ato national government mabalikan ng mga punong barangay mo sa kalamigon na sining programa nga dapat ang isa ka barangay magpaidalom na magsumita na sa ila sining mga dokumento requirements para ma-deklara nga drug free. Gali kiti kabilokan ni mga aton PNP, aton PDEA, aton nga LGUs duman mo sa tiyempo ni Presidente Rodrigo Duterte kunti may ara kita drug tukhang. Yes. May mga lista ni may mga ngalan ni mga drug personalities sa kabarangay nga sa subong ti continuous ni ang rehabilitation ti iba ni sing sadto may mga ngalan dira nga mga drug user o drug pusher abi nga dula gid makapaidalom sa sining kaangay programa amo na guro nga sinaton ang sa barangay budlay gid nga makapasar sa drug clearing operation sa aton PDEA, PNP kag Dangerous Drugs Board ay tini nga tawo ngalan niya sa una di galusot pa rin nga daw gini ka pedalom sa drug rehabilitation di na niya so mangin mangin hangkat sa aton nga mga barangay officials ang pagtutok sa sini mga drug facility Ate pangitaon gid sila kung di na sila basi way naman na sila bala barangay basi kun nagsalalo naman tayo bala bumukala.
Yes, amo pag Bombo Dennis no nga gina-check ya sa mga barangay officials kung kumbaga kung existing pa no ang ini nga mga drug personality sa ila sini nga barangay Bombo Dennis. So bisan sila no mga barangay officials gina-monitor ini nila kung ara pa dara ang mga drug personality Bombo Dennis kapin pa ang nabutang sa mga mataas na kung makabig nga high value individual Bombo Dennis kag kung may ara man iban nga nagaupod sa CBDRP Bombo Dennis nga sige hapon ang paggamit kung ara ikaw yung nga daan sa idalom sang community-based drug rehabilitation program Bombo Dennis ginapaidalom ikaw sige hapon sa drug test so may aras ang ginapatigayon nga tatlo bala Bombo Dennis no ka test no ang patigayon para ikaw nga maging graduate na o kung makabig ka na nga graduate sa CBDRP Bombo Dennis. So ang iban diri agka-positive so amo na ang ila sini nga barangay kakapurnada nga mangin na drug cleared na Bombo Dennis. Marap kayo bumukar na balaan ko mo nga naka-undergo na sining community-based drug rehabilitation after a month no sang ipatawag so kung sa kayo may proseso na nga after sini ko makatapos ka dire may mga tiyempo lang daw surprise sa ikaw, i-drug test ka mo. Babayara ko yung Japo nagka-positive mo. Amoged daw Bombo Dennis. So, muning gina-problemahan sa barangays Bombo Dennis. Kaya kung ara na ini sila sa programa, at sige na no, padayo ng ila sini nga pag-conduct no, sang mga paghatag do sa mga ideas sa mga drug personality pag silang hindi na magbalik ginaghimo nila tanan pero at the end of the day kung may ara na sa drug test at nga positive sa gyapon so amo gining pinakadako gid sang nga problema sa mga barangays Bombo Dennis. Kay sakto na magkanda ka kaangay siniya may kuan pag bumukarla may mga financial support kasi ginawa ra man nato ng LGU no kay si Pablo kung may 50 kada karon ka mga individual nga pedalo mo sa sining rehabilitasyon to hindi may kuan gid may financial aspect agad of course sa pilan mo da ka mga ginimo karon no butan tabi inining mga individual diri sa una mo na gid pangabuhian nila di karon ko undergo mo sa kaangay siniyang programa di paano pangabuhian nabi to butan ta bag-o na sila may iba na sila nga trabaho di mo kung undergo ka pildaw na rin kalawag ni bumukarla ng community based rehabilitation program di ko ni undergo mo sila diri hindi sila katrabaho basta sila man nagkasiligan sa ilang pamilya di mo nang problema pagka yura mo na iba na nagkaman karon sagad ta diya intra da kagwan nati way ta pangabuhian no way ta pakaon sa pamilya ta Bombo Carla. Yes, Bombo Dennis no. So gina-try man sa mga barangays, hindi man gid everyday Bombo Dennis ang ila sini nga pa-undergo sa programa twice or thrice a week ini nila ginakandak Bombo Dennis ang pagtipon sa mga drug personality Bombo Dennis. So gina-try man gid ini nila nga ganyato no nga mag-upod. So ay labot nga ano na ini sila Bombo Dennis, graduate na ini sila sa CBDRP. Ginatudloan man ini sila kung paano nga magbalik liwat no hinahatagan man ini sila sa ila sini nga palangitan ano kung meron ini sila sang livelihood program Bombo Dennis. So mo ni nga ginatry gid sang katapo sa mga barangays nga drug cleared na ini sila. So sa Bacolod di mga ano na sa tunga-tunga Bombo Dennis no ang mga barangays nga na drug cleared na kag ang problema diri Bombo Dennis amo ang syudad sang Bacolod. Kay tipila pa lang diri ka mga barangays ang na-drug cleared Bombo Dennis. So amo ni ang isa man di kahangkat diri sa syudad sa Bacolod, itido 13 pa lang kabilog nga mga barangays ang drug cleared Bombo Dennis. Ang 13 ka barangay Bombo Carla amo ni ko mo magagmay pa nga barangay mo. Yes, sakto gid Bombo Dennis so magagmay nga mga barangays kag inido ko lang tawon mga kalabanan diri mga subdivisions sa Bombo Dennis no kag ang kalabanan diri ano ni damo sang mga ano ni mga malls pala Bombo Dennis for example the commercials mga commercials sa establishments sa Bombo Dennis. Jotay lang la populasyon gamay lang di mga mostly mga mga numbered barangays po ni mga name barangays at no kada ko budlayan ko sine kiti si Pablo adlaw Bombo Carla may mga nagakladakpan pa nga naga-engage sa illegal droga mo.
amo sakto gid Bobo Danis no ang permi gid ani ginapatigayonan sa mga bypass operations sa area sa Singkang diri sa may 123 no barangay 1 2 kag 3 and then ang barangay Banago Bombo Danis. So usually do ang pugid ini sila ang mga barangays nga mayra permisa nga bypass operation Bombo Danis. Yes, Bomba Dani. So, 40 amo ni subong ang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod at ang sini nga makauturan diri nga mga street cleaners do. Ano na isa tapos na no sa ila sini nga pagpanilig diri sa palibot sa public plaza ang mga basura na lang kita Bomba Dani sa amo ang ila sini nga ginatipon sa kada sako. So, i-pick up na lang ini sang truck nga nagapangkuha basura Bomba Dani. Sige, balikan na karong bumukar sa palapagin naton ka mga balita. Bumukarla. Yes, Bomba Dani, sa mga na-report gikan sa patrol ni si Bumbo Calamay Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Consistent Overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo! Damo salamat Bumbo Carla may defensor o nangugnas ang balita doon ni Bumbo Carla sing kagana botera matalotaway na kagkuha na matinlo na ang atong sining palibot sa Bacolod Public Plaza. Oras ang Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 8 minutos sa nakalikan stock na alas 5 sa ngagan. Yung patutunan Bombo Report sa First Edition. Mga panabalik makalikan lamang pala mga importante nga mga pahibalo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas ang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sa Balik din po palagad sa Patutunan Bombo Report sa first edition. 12 minutos na nakalikostak na alas 5 sa agad ako pagpasalamat no? Sa mga pumulo dito sa may Banwa sa Isabela, pratikamente sa mga barangay bla, o mga pumulo nga naglabay dito sa may Bugalo, Gintubhan Bridge. Kay isang teklan nga daw ini ang ginanigurahan, ginblesengan kag ginanigurahan ining nasambit yung taytay kaya duman sa atong batang pulamati ining area ining malapad malaba nga suba overflow lang ni sadto anay nga kung magtupa ang dako nga ulan nagalapaw ang tubig sining overflow nga hindi makatabok hindi makagi ang mga pumuluyo duman yun pa sa una daw mo isang part nga ginpadangat madali nga concern sa mga pumuluyo pa dito sa may barangay Kamang-Kamang sa nasabit nga Banwa. So take action na ini sa aton provincial government instead nga ining overflow ginhimo na ni as permanent konkreto nga taytay worth 25 million pesos no ini nga proyekto ang ginsugdan sa talikdan nga tuig April na daw sugod nga proyekto kag sinilang no natapos-tapos na ini ano sabit yang taytay nga silingkote may gigastuhan sa provincial government sang kapin 25 milyones pesos. So sa sining inaugurasyon kag blessing sang tilikdan adlaw of course ang nagpauna diri aton nga provincial government Governor Nyobong Lacson, Mayor Irene Montilla sa Isabela upo diri ang mga city mga opisyalis sang sabit Banwa kag of course ang mga mga barangay officials primarily sa punong barangay Renato Nicolas no sang barangay Kamang-Kamang Banwa sa Isabela. So ini nga taytay sa naton isa man ini sa mga taytay nga di man nagalabay diri ang mga produkto halin sa mga kaiping nga mga barangay pagkadtuya sa aton sini nga Banwa. So bangod sining pagkahuman sa sabit ka kung dito nga taytay dako ini nga bulig sa aton man nga mga manguma nga mas mapos mas madali nila nga matransport ang ila siniyang mga produkto pagkadto sa Banwa. Of course kung magdamo lang ulan magdako ang tubig hindi na sila mahulan no kay makalabay sila gyapon sa sinsuba bangod hindi na sadto overflow. So na overflow lang ni maglapaw ang tubig sa suba sa overflow sen na threshold hindi na katabok kay delikado di mangita pa sa lagyan nga mas malayo mas mabudlay para sa ila. So ang Banwa sa Isabela nagpasalamat pa na sa atong provincial government nga bisan pa ba daw tapos nagmay konkreto nga taytay nga sinta sadto overflow lang ni prosubong ti permanente na kag konkreto na yang taytay. So ti part na gyapon sa programa sa aton probinsya nga matagaan sa mga manami nga mga infrastruktura dalan taytay ang aton nga mga pumulo permanente sa mga rural barangays mga malagyo naton bla nga mga barangay malagyo sila tibalaan man sa mga bukid-bukid may mga subaan na dira nga siti mas mao na gina traverse ang aton mga pumuluyo nga sinagata kung magdalo magbaha na hindi sila makatabok kay wala sang taytay
Wala sing dalagko kumabakod nga tay-tay lang amo na nagahatag sang disturbo sa ila siniya nga pangabuhi makabayan. So muna pasalamat sa mga pumuloy dira sa palibot sang barangay, ang mga sitio, ko sa local government na official sang Banwaya sang Isabela. 16 minutos na nakalabay stock na niya alas 5 sa agad. Ganyan balikan ta si Bumukar sa patro sa dugang pagiging mabalita, no? Kag sang naligan mga adlaw ko of course na bote bring inatom lang ang mga surviving World War II veterans, no? Mga gulang-gulang ning, diri sa probinsya sa Negros Oriental may 8 ka mga konfirmado nga mga survivor pa karon sa ato si World War II veterans, no? Si pilang edad na guro gamboy negosyin iba di sobra na gani ay ining 8 ka mga World War II surviving veterans diri sa Negros Oriental ang gintagaan sa financial assistance man sa aton nga provincial government, kahit malam mo kung edad ka na mga amoning nga mga pag-idaron niya number 1 with the concern ang imo sini nga ikaayong lawas. Imong health, ti subong nga niya magasto kung may gibulong ka na ginamintinan, magasto mo. So, kabayan sa programa sa aton na provincial government, sa dalam sang ginatawag nga peace program, ining 8 ka mga World War II surviving veterans, gintagaan sila sang tig 20,000 pesos. Tagsa isa sa ila, ginatagan sang 20,000 pesos bilang magamit nila sa ila sini nga medical and other maintenance kinlano nila bla sa ila sini nga mabulong bilang isa man sa pagpasalamat sa aton probinsya sa aton pagsilba sa litan nga bulan sa aton Negros Negros Freedom Day sa bulan sang Setyembre. So inisalahin ko may taga 20,000 pesos nga nabaton sa aton sini nga provincial government. Duwa dire sa mga surviving veterans. So mga taga-syudad sa Kabangkalan, terrible kalawig ang mga pumuloy sa Kabangkalan, kalawig sing lifespan do dumanyo sa mga gina-award nga mga centennial, mga 100 years old nga mga Negrosanon, damo sang mga 100 years old na nga ra iya sa may silulak banto bla tong napatay na damo to pinakatigulang ganito sa Guinness Book World Record galing kiti when na maabtan pa di bla to taga Kabangkalan to anong sekreto sa syudad sa Kabangkalan nga daw ka ang lifespan is mo puloy krawig aning 8 ka mga veterans senator mo ni sanday ko Kanday Rodrigo Salvacion Ulis sa syudad sa Victorias, si Eustaquio Isparar Usurio sa Banwa sa Pontevedra, si Samson Araneta Gonzaga sa siyudad sa Bago, mga dugo paniguro sa mga revolusyonaryo sa itong panahon sang Katsila, ti mga Araneta mo, Bago City, ti subong nanginisa man sa surviving man nga World War II veterans, si Vicente Montalvo Taba Francia, sa Banwa sa Isabela, si Ricardo Nicavera Bravo sang Hinigaran, subuhan si Segundo Alipon Maravilla sang syudad sang Mamaylan, kag ini 2 ka mga taga Kabangkalan nga sa day Felipe Padilla Banyares kag Roberto Alisbo Abadjano, ning 2 taga syudad iya sang Kabangkalan, timong siling ka World War II veterans ka, subong buhay ka pa. Isipon mo kung pila na yan mga edad nilas ni. May mga tigulang na, ibang nag-wheelchair na, ibang ganiti, naara na sila balay. Posin natin ti kuwan pagyapon, buhay pa. Respeto, ta siling aton nga mga World War II veterans. Kasi natin sila man sa una nagpakabudlay during World War II. Nag-away, batok sa Japanese Imperial Army. Sa bagay, tiina sila may mga pensyon naman siguro sa PIBAO, Philippine Veterans Affairs Office, bilang mga veterano sang Second World War. So, na magluwas na yung mga pensyon sa national government, yung
Manewa ang ginhatag sa atong probinsya government sining mga surviving World War II veterans diri sa Negros Occidental nga so parte mo na konfirmara 8 ini sila nga gitagaan niya sa cash assistance sa aton siniya nga provincial government. 21 minutos sa nakalikan stock na nga alas 5 sa agad this time. Balikan tadugang pagiging mga balita. Dugang pagiging mga report ni Bombo Carla, may defensor sa patrol. Bombo Carla, come back! Yes, Bombo Danis, sa babayi, dakop sa gimpatigayon nga buy-bust operation sa katapos ng CDEU sa may Purok Gonzaga, Barangay Takuling, syudad sa Bacolod, Bombo Danis. So, gimpahayag ni Police Lieutenant Joven Mogato ang ila sini nga subject sa buy-bust operation. Amo ang bana sini nga ang bana ni Annalyn na Magdapat de la Cruz, Bombo Danis, nga muman nga anay preso sa kaso nga sa illegal gambling, Bombo Danis. So iya siniya nga bana bag-o lang inigwa sa presohan, Bombo Danis. So ang nakuha nga suspected shabu nagabug at 53 grams kag nagabalor 360,000 pesos, Bombo Danis. So sa pahayag ni Mogato, 1 week ini nga ginamonitor ini nga mag-asawa, Bombo Danis, o kon ang subject sa buy-bust operation na galing nakapalagyoya ang bana, Bombo Danis. So kundi ang iya siniya nga asawa amuya ang nadakpan giti may posibilidad man nga naga-engage man sa illegal nga droga. Bombo Danis, pamatian naton ang pahayag gikan kay Police Lieutenant Joven Mogato. Mga 1 week na nga aton nga monitor sa ila nga mag-asawa no nga nagabaligya kag ang market gid nila dira sa Purok Gonzaga, Barangay Takuling, pagkakanda kita by bus operation agara positive. Pero ang aton pinaka-main subject gid naton ang iya nga bana nga makapalagyo gid ara na minus 53 grams nga may ang standard drug price is more or less 360. Gini siya piso pero sa kaso nga illegal gambling. Ang iyaban na bago nakagwa sa prisuan. Saan ang kaso? Illegal drugs. Bombo Danis, so mo ang pahayagi kan kay Police Lieutenant Joven Mogato, Bombo Danis. So di kasagsagani sa nga Mascara Festival, Bombo Danis. Mayara naman ni sila sang nadakpan kag nagabugat 53 grams, imagine 300,000 pesos naman ang balor sa suspected shabu, Bombo Danis. Samtang top 2 nga most wanted persons sa San Carlos City Police Station ginserbihan sang warrant of arrest sa Endrina Street, Barangay 5, San Carlos City, Negros Occidental. Ang suspetsado diri amo ang ginkilala kay John Ray Garnica, 30 anyos, isa ka truck helper kag residente sa San Juan Baybay, Barangay 6, San Carlos City, Negros Occidental. Ini siya nagapangatubang sa sa kaso o kung pagbayular sa kaso nga Article 2 Section 5 sa RA 9165, Bombo Danis. Kag mayara sang ginrekomendar nga bail bond nga nagabalor 120,000 pesos, Bombo Danis. So ari ini siya subong sa kustodiya sa San Carlos City Police Station for proper disposition, Bombo Danis. Yes, Bombo Danis, sa ng report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent patrol number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat kita Bombo Carla, may defensor. Dugang pagiging mga balita. Ining drug buy-bust operation kagabi sa may barangay Takulingo, Purok Gonzaga. Ti mga kuha naman mga sobra 50 gramos, mga 53 grams, balor 360,000 pesos. Nga Cebu ang na-recover sa sining asawa na sang target sining buy-bust operation tani gali nakapalagyo ibuti na kuha sa iya sining puluyan ining kadamuon niya sa Cebu ti si palo 50 gramos pila pa ini ka individual naman ang magkagamit suyop sining illegal yang droga kung naglapta naman ni sa aton sining komunidad. 25 minutos na nakaligan stock na nga alas 5 sa agad. Takbo kita sa aton sining mga station na dire sa may Western Visayas. So nakita na makabinan sa pinapagin naton kapatalupang doon. Kagabi si Presidente Bongbong Marcos ginamando na
ang hugot nga koordinasyon sa Malacanang sa mga ahensya sa gobyerno matapos nga ang FIBOX na pasaka sa alert level 2 sa Bulkan Mayon. Kaya doon nakita naman ang aktibidades sining bulkan. So, ginpag ni Presidente Bongbong Marcos nga ila karon gina-koordinar hugot ang koordinasyon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kon FIBOX, kaya subong sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kon NDRRMC. Kay ang katugan landing nga base bilang kaso kon patigayon naman sa tawag nga eruption si Bulkan Mayon, mas mapos na lang ang paggiho, pagkatayuda, ang pagpatayon sa mga pag-evacuate sa mga pumuluyo nga mapektuhan sa pag-alboruto ni Bulkan Mayon. Kaya kahapon sa niyaton, ang FIBOX ginapasaka na sa alert level 2 ang status sang Bulkan Mayon. Matapos kasi nato tinakitaan ni sa mga pag-increase man sa iya sining mga aktibidades. Ito mabudlay lang nga inalaki magpulok-pulok karana. Yun lang ang preparasyon diri ang koordinasyon sa mga natungdan nga ahensya sa gobyerno, ang DSWD, in kaso may mga evacuees naman gikan niya sa mga barangay or mga lugar dira sa palibot sa Bulkan Mayon mga kabinan. Iti ang Mount Bulusan nga ito sa probinsya sa Sorsogon. Suno sa PBOX nga nakita naman na Monitor Manila ang damo sa seismic activity sa nasambit yang bulkan. So may mga mukha nga sini mga mga balasyan or patimaan sang posible ang pagpatgayon sa mga phreatic explosion sa bulkan. Pratikamente mayon subong mga nagligad nga tuig do aktibo naman ang mayon mo, di ba? May mga nagligad to. Naglumpok ito kaniya. Ang mayon, Bulkan Mayon. Ito subong mo na nakitaan nga ginpaidalo naman sa PBOX sa alert level number 2. Dito sa aton sa probinsya sa Negros Oriental ang Mount Canlaon na ton. Nabulubantayan man puti sa Japon sa mga monitoring sa aton nga FIBOX station dira iya sa may Canlaon, especially may mga monitoring stations sa may siyudad sa Carlota. So far wala man niya sing makabig nga daw concern abi sa mga na-monitor ko ng mga aktibidades sa Bulkan Canlaon. Kaya dahil sa Canlaon niya, damo data kita sa mga LGUs nga mapiktuan. Hindi lang dito sa Oriental, mismo sa City of Canlaon, di sa ato niya sa probinsya sa Negros Oriental, arada ang Banwas na Castellana, ang Isabela, ang Elisapec sa La Carlota, sa area sa bago gani, ginanantaw pa ang posibility may mga porosyon pa mapiktuan ko nali makagbugasing abo ang bulkan niya Canlaon. Pati continuous mo niya ng monitoring sa aton FIBOX sa mga giho niya. May mga instansya, kung may mga inadlaw, kusado gadamo ang mga monitor nga volcanic quakes. Sining bulkan Canlaon naton diri sa Isla sa Negros, puti hindi pa man ay concern kay until now ang aton niya bulkan Canlaon na pamagyapon niya sa alert level 1. Proti sa alert level 1, bawal gyapon dira magsulod sa 4 kilometer radius danger zone. Wala gyapon despite nga tibalan naman damo may mga nagasaka sa aton nga Mount Canlaon, may mga hikers kita, may mga mountain climber kita nga nagakadto dira, pero ginabawal gini sa ilang pagsulod sa 4 kilometer radius danger zone. May mga magkadto gani, maagay ginaiya sa mga
LGUs no para malista, monitor kung din sila maagi, din sila makadto, saan sila manaog para dito balaan lang kay base kung mag-alborotong bulkan ta kay may mga ara kita doon sa mga hiker ya sa babaw sang palibot o sang Mount Canlaon kundi at least mabalaan ko din sila mapos ang pag-rescue sila mo na importante dapat may record magsaka dira po subang tadogan na dumili pa man pagsaka dira no sa aton siniyang Vulcan Canlaon muna mga monitoring subong sa aton Feebox kaya ito pila naton ka mga active volcano no may mga ara sa pag-increase sa mga aktibidades ng mas nitati mga kuan ako sobre mga symptoms patimaan na sang ila siniya nga mga makabig nga mga mas harsh pagidi nga mga aktibidades na sa palaboton mga kabanan. 32 minutos ang nakalabay stock na ang alas 5 sang aga boto kadamo pagid sang pila naton ka mga talalupang doon national mga kabanan no pas maintaining sa gyapon ng patayong issue sa bahin sang gining controversial nga mga confidential funds ato sini nga mga national government nga milyon takboy tanay Bombo Radyo Lilo Bombo Western Visayas Bombo Donny good morning. Welcome gid kag good morning Bombo Dennis Bombo Radio Bacolod. Mayong agaman sa aton sinimatag probati ari aton diri nga mga nagapauna kag mga labas nga mga balita diri sa probinsya sa Negros Oriental kag syudad sa Bacolod. Sa gyapon bumodoni bumuo sa Visayas bawo ginatos-gatos patos kagabi sa payag ni Mayor Tongson niya sa syudad sa Mamaylan nga mga 700 pa ka mga individual nagapabilin gyapon sa amon diri nga Regional Evacuation Center ito iya sa may barangay 3 syudad sa Mamaylan ni blang nag-evacuate nga mga sibilyan nga pumuluyo nga resulta sa pagbakbakanay sa mga soldado kay NPA sa tilikdan Huwebes ang kagahon dito iya sa may area sa sitio Sigang kay kaiping dira nga mga sitio sa barangay Karabalan syudad iya sa Himamaylan no so ari pining kiramodamo pa ang mga pumuluyo bata tigulang matambok maniwang para isa to na nagakwanto dugok to pagpatay mga karon ginatagaan sa pagtamod bulig sang DSWD, CSWD, sang syudad iya nga mapakaon ining mga almost 700 individual or mga 180 pamilya gikan sa kaiping nga mga kapurukan o sitio sang barangay Karabalan syudad iya sang Mamalan kay as of kahapon Bombo Western Visayas may mga skirmishes of fire pa nga nabatian dito iya sa palibot sa area but sino may mga pag-enkwentruhanay pa sa sining mga NPA kag New People's Army kay kahapon nga ni Bombo Western Visayas ang aton militar nagpatagayon sa aerial survey dito iya sa area sang encounter gamit ang Black Hawk helicopter nga nag-aerial survey dito sa nasabit nga barangay sa itong sitio kaysa na to may mga skirmishes of fire pa no so sa militar ati ara pa may pila pa kuno makitaan nga mga ginapatian nga mga NPA ang kabahin sining grupo nga una ng kwento sa mga membro sa 94th Infantry Battalion sa Huwebes sa kagahon nga padayon pa ang ila sining paglagas. Kagdo ka paginamon diri nga mga balita lokal ba kagabi man another naman isa kababayan na dakpan sa gikanda ka drug by bus operation sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office kapin naman 53 gramos sa shabu ang na-recover sining babae nga si Annalyn Magdapat de la Cruz ang target tinita sa kapulisan ang iyabana galing kay madasig man maninghot kag nakapalagyo ang bana tinakadakpan na sang pulis ang iya sining asawa nga narecoveran sining 53 grams of suspected shabu nga nagabalor sang 360,000 pesos. Ang bana sining mo ng target to ti bago man gali nakagwa sa kwan sa prisuan bago man nakagwa sa proseso sa kaso man illegal nga droga apang te siling nato na
balik naman sa pag-engage sa ginadumilian nga droga. Gagapon man ba nga mon diri may ari kami di Bombo Doni, Bombo Western Visayas, walo ka mga World War II surviving veterans, walo na sa nabilin diri sa probinsya sa Negros Oriental, bilang pag-amuma man sa among provincial government, ining walo ka mga World War II surviving veterans, gin tagaan cash assistance sa among provincial government, tag sa isa sa ila, gin tagaan sang tag 20,000 pesos, bilang bulig man sa ila sinipag bakal da sa kinlano, pagkamente silang medical needs sa mga bulong nga ila siniyang ginakinalnan adlaw-adlaw. Kasi nato tining mga veterano naton sa itong Second World War, dako maning bulig kag respeto ang ginhatag naton sila bangod ang ila sakripisyo sa itong ikaduhang gera pangkalibutanon, hindi man hamak-hamak na. Muna mga tigulan na ginman niyo, ang mga walo na mo diri ka World War II surviving veterans nga dito na sa tagsan ng mga pulian, kinkatuan, kag dito na panghatag ang ining cash assistance. Bombo Doni, Bombo Western Visayas, sa mga nagapanguna naman ng mga balita diri sa Sunod sa Bacolod kag Negros Occidental. Bombo Doni. Maraming gid nga salamat, Bombo Dennis, Bombo Radio Bacolod. Itsak taman ng Bombo Radio Kalibo. Welcome kag good morning Kalibo. Welcome man ka, good morning, Bombo Radio Wasam Visayas sa Bombo Doni, mga dalagkuan manamon nga mga balita, diri sa amon nga may banwasan Kalibo kagabugusan nga probinsya sa Aklan, kapin sa 1,614, magalin sa target number nga masobra 8,000 nga benepisyaryo ang pinal nga ginkakal sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o Con4Ps sa bilog nga probinsya sa Aklan. Sang nagligad to, ginapabutyag nga 8,000 gid ang makakas, pero subong sa final delisting mayara lang 1,614. Suno sa amon diri nga 4-piece provincial link, ang mga nakakal sa listahan hindi na makabaton sang cash aid magalin sa gobyerno nga magaumpisa subong nga bulan sang Oktubre. Sa masunod nga Domingo, magapanupod na sila to acknowledgement receipt nga sa mga identified delisting or delisted beneficiaries kung sa diin pagapapermahan nila ini nga nagapamatuod nga ginabato nila nga wala na sila sa programa sang DSWD. Ang naging basihan naman sang DSWD niya pagkakasa programa sa nasambitan nga mga miyembro kay makabig na ini nga mga non-poor. Kung mayara na balay kasarang sa ilato nga pagpangabuhi. Samtang sa dugang pagidnamon nga mga balita kahapon, Oktubre 7, nagpatigayo naman kahapon sang sini nga opening salvo sang Makato Ati-Atihan Festival 2023 ang banwasang Makato. Suno sa amon diri nga mga otoridad nanging matawhay man to ang ila to nga selebrasyon kag opening salvo kadungan sa pila ka mga aktibidades nga ginapatigayon. Pero ang ini nga sadsad nga ginakalangkagan sang ini nga mga merry makers nagdugay lang to 2 hours kay may mga events pa to sila nga ginsugpon after sa sini nga pagsadsad sa mga nagapanguna man didto nga mga dalanon sa banwasang Makato. Kay before that, kahapon mayara man 57 couples ang ginakasal sa kasalang bayan kadungan man sang selebrasyon. After to sang pagsadsada, nagpatigayon man to sang state of the municipality address ang mayor sa banwasang Makato kay Mayor Ramon Anselmo Martin Ligaspi III sang iya tong accomplishment sa sulod sang 100 days nga pagpanerbisyo bilang alkalde sa Banwa. Kay kung madumduman nabawi isang ilang pamilya no ang ining pagdumala, pagbuyot, paguyat didto sa banwasang Makato. Sa dugang pagidnamon nga mga balita diri sa amon nga may Banwa man sang Kalibo, sagin paguwa nga executive order sang amon diri nga mayor sa Banwa sang Kalibo iniman subong adlaw. Kay subong adlaw man magasugod naman ang ini nga Kalibo Senior Santo Niño Ati-Atihan Festival 2022 or 2023 opening salvo. Ang curfew sa mga minor de edad temporaryo anay nga ginsuspinde para sa opening salvo.
ini nagsugod na kahapon sang gabi tubtob sa adlaw sang Domingo or buwas nga adlaw Bombo Radio Western Visayas. Ini base sa ginpagawa nga executive order sang amon nga LGU Kalibo regarding gyapon sa mga pulisiya sa opening salvo subong nga adlaw. Ang mga merrymakers kag festival goers gin-advisean based sa executive order nga bawal gid ang backpack kag ini bawal man ang mga matalom nga mga bagay. Kama naman magasugod na ang ini nga road closure mga alas 12 odro adlaw diri Bombo Radio Western Visayas para tawan sang dala ng ini nga mga merrymakers kag ang pila ka mga aktibidades diri sa opening salvo. Kay gina-expectar madamo no ang magapartisipar kay base sa datos pa lang sang amon diri nga organizer nagalabot na sa 60 ka mga tribo ang maga-join sa nasambitan nga opening salvo. Ini may katumbas 2,000 ka mga persona. All set naman na ang ini nga preparation, seguridad no para diri sa Kalibo Senior Santo Niño at Atihan Festival 2023 opening salvo. Amo ni so far mga dalagkuan namon nga mga balita diri sa amon nga may banwa sang Kalibo kagabugusan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombo Doni. Maraming nga salamat, Bombo Radio Kalibo, Bombo Ninyo. Sagtama ng Bombo Radio Rojas, welcome ka. Good morning, Rojas. Good morning, Bombo Doni. Mayong aga, Bombo Radio Western Visayas. Sa amon diri ang mga balita syudad sang Rojas ug bugos nga probinsya sang Capiz. Ginsabat diri sa Department of Trade and Industry kon DTI Capiz. Ang ining sulat nga nagikan sa anonymous sender nga nagareklamo nga tidong wala man may ginahulag ang DTI sa sining presyo sang nagatinaan sa gitiya nga soft drinks. Diri lang duro sa amon sa Capiz so basi dira man sa inyo gani sa Iloilo sa Aklan kag sa Bacolod, Negros kung sa diin gani ti ang presyo diri sang soft drinks mao nag times 2 times 3 na iya kagalin pa ya sa Manila ang stocks nga nagaalabutan diriya. So yun sa BAT sa DTI Capiz, interview diri sang Bombo Radio Rojas kay Miss Ken Queenie Conyada, ang Provincial Director sa DTI Capiz. Ginpahayag sini sa tagreklamo to sa nagpadala sang sulat nga hindi nila kontrolado or hindi sila maka-intra sa sining mga kumpanya sa soft drinks sa ila nga pagpataas ang presyo kay ang soft drinks hindi makabig nga prime commodity. Silingon, hindi siya sang basic, hindi siya sang kinahanglan nga ara gid na sa aton nga pagkaon. Isa ini ka luxury product nga mabuhi ka man iya maski hindi ka mag-inom sang soft drinks. Gani, since hindi ni siya kalakip sa basic necessities and prime commodities, hindi ni nila sakop sa DTI nga monitoron ang presyo. So in short, hindi sila ka-intraya sa mga kumpanya sa soft drinks sa sining pagtinaas nila sang ila nga presyo. Sa dugang namon diri nga balita sang Capiz, may naglungtad rin nga sunog kahagabi mga alas 6:30 dito sa baybayin sang kilometer 3 barangay Lawaan sa siyudad kung saliin isa diri ka payag ang totally burned, isa ka tiyangge nga nagaserve bodega sang plastic kag papel ang partially burned man nga ginapahayag sunod diri sa interview sa Bombo Radio kay Greg Vasquez, isa sa apektado nga pamilya nga compound ini ginapanagiyahan sang pamilya Vasquez kag Aguirre. Kung sa rin gani, samtang ni siya, nagulpi lang to nila nakitaan nga may nagkalayo, pero why sila pa kahibalo kung ano ang gintunaan sang amo nga sunog. May lang gani, temprano pa, no? Nakitaan pa sang mga niya, residente mo tuwagin tawagan sang katapos ang Bureau of Protection ang amo nga sunog kag nag-volunteer man nagpadulong man ang kakag kag natigayon nga mapalong ang kalayo nga may kahalitan gani nga 10,000 pesos. Kag sa amon pagidritugang nga balita, since nga apektado gid nga amon diri nga kadagatan sang red tide, nagpadala naman sang pulig no mga food packs ang amon diri nga gobyerno probinsyal
sa bulig man sa diri DSWD no sa among PSWD o BFAR kay man ang sa karon nagapangayon sa kung sang listahan ginapadasig na sa ngamon diri nga Provincial Agriculture's Office sagud nga mihatag man sa BFAR kag mabululigan panghatag dayon sang ayuda. Nauna itong ginatagan sa barangay sang Binawbawan, Banwasang Pilar, ang palabi na itong kina President Rojas. Sa Banwasang Pilar, natigayin man itong makabenepisyo ang masobra 300 ka mga residente. Kay man diri sa amon sa Capiz, makadaman diri no ang may coastal waters ang ilang nga pala nga buyanan ti pagpanginhas. So ginabawalan gid diri way kag makita subong diri nga baligya sang Talabag, Pincel, no mo ginaapektado gid sa karon pag hindi mabalaan kung nasa sanoy ni matapos kay since nga natural phenomenon ang red tide no diri kay Mrs. Sylvia de la Cruz ang among Provincial Agriculture's Office nga why sila man makahibalo, why may nakahibalo ka nasa sano ining red tide. Kay last na experience namon diri sa Capiz amo ang sa 2015 mga August or September pero na-lift ato sa February 2016. So halos 5 tugtog 6 ka bulan sa nga nagtugay ang red tide. Pero subong pangamuyo lamang ang mahimo nga mabuligan nga hindi magdugay ining red tide sa amon nga kadagatan. Amo lang ini so far mga balita diri sa amon nga syudad kag bugos nga probinsya sa Capiz. Balik mo Bombo Doni. Maraming salamat Bombo Rita, Bombo Radyo Rojas. Sa mga balita man sa amon diri sa may syudad kag probinsya sa Iloilo, patay gid ang isa diri ka preso matapos nga ginabuno sa kaparehas maniya sini nga preso dito sa may Iloilo District Jail male dormitory sa may barangay na nga Pototan Iloilo kapon sa aga ini na tabo. Sining diri sa mga otoridad ginbantayan lang sining suspect nga si Elberta Ganancial nga magabukas ni bilang ila sining nga mga selda kay na detain ni saya sa dorm number 8. Pagbukas ang ila sining nga mga selda kay madulong sang pamahaw kag may maninlo sa mga selda. Uwa niya bala kag ginpadulungan ang selda sa biktima nga si Melvin Himeyo sa may dorm number 2 kag iya sining nga ginayad buno sang improvised nga bladed weapon. Nakaagom sang hindi magdubo sa pulo tanan ka mga igo sang buno ang biktima pero kalabanan sini mga igo sa iya sining kamot mga defense wounds pero ang patal niya gid sining igo among buno sa iya sining dugan gindala pa ni tani sa ospital pero gindeclare sining dead on arrival. Ining biktima nga si Melvin Himeyo 38 anyos sa 6 ka tuig na ning preso bawon sa kaso sini sa illegal nga droga kaga illegal possession of firearms taga barangay Bulilao diri sa may distrito sa Mandurriao, syudad sang Iloilo. Ang suspect si Albert Ganancial, 34 anyos, napreso naman niya bangod akusado ini sa kaso nga murder. Sang 2017 ini siya dra na remit sabay niya sa BJMP. Ang motibo kuno diri daan sini nga hilgot anon kay according sini ining biktima nga si Melvin Himeyo nga nauna-una niya detained ra sa 2016 permi niya kuno ni ginabuli ining murder or ining akusado sa murder nga si Albert Ganancial. Di bangod sa ning tabo karon ining suspetsado nga si Albert Ganancial pasakaan liwat sang another nga kaso pagid sang murder. Kag speaking man sang Bureau of Jail Management and Penology o kon PJMP Iloilo District Jail sa may nga Pototan, tandaan nyo to sang August 24 bala nga may masobray sa kakatosto ka mga preso nga nagasalaka sa bubong sa ila sining admin building kay nagpanawagan to sila nga sipaon or pahalinon ang ila sini sadto jail warden nga si Jail Chief Inspector Norberto Misiano Jr. bangod sa ginapayag pagpagutom sa ila kag ini manami sining management sang Iloilo District Jail sa may nga Pototan di pasakaan kuno ni sang kaso administratibo si Chief Inspector Misiano kaupod ang 3 paniya sini ka mga kinawuman na sadto sa Iloilo District Jail bangod sa gross neglect of duty kay napabayaan to nila nga natabo to yang pagwelga sang hindi magdubo sa isang kakatos ka mga preso sa male dormitory sa Iloilo District Jail. Kung makonvict kuno sila sa kaso administratibo, maximum penalty nila sini dismissal malang sa serbisyo. Si
Iloilo City Mayor Jared Ranyas risamon sa syudad sa Iloilo ga plano nga painsulan niya kuno sa mga solar panel ang Iloilo City Hall para nga makatipid sa kuryente nga mon sini nga syudad. Kay nga daan grabing pagsinaka karon sang rate man sang kuryente. Draman goro sa inyo sa Bombo Radio Bacolod Rojas kaga Kalibo. Di para kuno nga maka-save sa expenses sa enerhiya or sa kuryente ang amon sini nga syudad magluwas sa gina-supply sa amon sang distribution utility nga More Electric and Power Corporation put up pagidya sang solar panel nga mga facilities na dra para nga ka-supply man sang mas barato or alternative ya sini nga source of energy para sa amon sini nga syudad. Ang Department of Public Works and Highways sa Region 6 kag ang kontrobersyal nga kontraktor nga Iloilo Builders Corporation kagatubang man kahapon sa mga konsehales sa syudad kag sa mga first town na nga mga areas sa diri sa amon, mga chairperson sang Committee on Transportation sa ginpatawag nila sini nga meeting para istoryahan ining tumalagsahon niya namon sini nga ungka flyover nga bag-o pa lang nahuman na baldado na. Ginpasalig din nila nga hindi kuno malabutan sang Disyembre hindi malabutan sang Pasko kag matigayon nila sini nga makoreksyonan ang mga depekto sa istruktura sang ungka flyover para nga in time sa Pasko mabuksan na liwat ini sa publiko. Sa Bacolod Bombo Dennis ang mga soft drinks dira ginakulang man nagapanglaghap man kamo. Ati kung soft drinks sa pagkabala na Bombo doon, Bombo Visayas. So, sa mga naliligad pang binulan, may ara man, proto man kamahal, ang baligyanay, ganito yan sa mga tiyanggi-tiyanggi, sa mga purok kag barangay. Dapat sakot daw 50% pagsaka sa presyo mo. May ari di balaligyan sa Bacolod o dako ni kabudiga. Ibang gani Bombo doon, Bombo Visayas siya aga pa. Alas 4 plus kagaw nagapila na to, palista ka na ya para pagbukas ng sutso, makakuha ka na, makabakal ka na, pero limitado man ang ginabaligya. Tiyambot ka nang madagtan tali sa paabot sa Disyembre kung mamuni presyohan na isang soft drinks. Maya man na ganit Bombo doon, Bombo Visayas. Kahit way man tayo inom gid soft drinks sa adlaw, kahit hindi man naman namin na. Sa iba ng guroy nga nagkailanon gid, natin problema, puti may gabakal gapon Bombo doon Anong siling Bomboritas ang taga Department of Trade and Industry? Luxury item ang soft drinks rason nga hindi nasakop sa ilang siling monitoring sa mga prime commodities and mga basic necessities. Pero kung lantawon tayang consumption sang mga Filipino sang soft drinks sa aton siling mga kabombo, daw hindi na niya pang luxury item, daw pang commodity naman. Kita nyo, tidamo yan nag-aangal nga nagaminahal sini ang soft drinks. Kiti, naga-factor man sa pag-timbuog sang inflation rin sa aton sini nga pungsod, nagabulig man sa pagpasaka sa mga nagapanguna sini nga mga balaklon ang pagsinaka iya sang presyo sang soft drinks. Kagiban pagin sini nga mga sweetened beverages nga hindi man matuod sa mga prime commodities and basic necessities pero tinagapekto iya karon sa dalagan sa aton sini nga ekonomiya ho. Di kun ang DTI hindi maka-control, hindi maka-regulate sini, hindi maka-tap na sang black market sa soft drinks kaga sang pinatuyang sa pagpasaka sang presyo sini, sinuna lang yayahan ang mapusla naton sini nga ahensya sang gobyerno nga makatigayon sini man. Hindi ko na mabalik tra sa inyo, Bombo Radio Western Visayas. Alang